Sa number 6, obrero sa kampo patay matapos ginsungay sang Carabao. Nagapangayo karon sang bulig ang pamilya sang 38 anyos nga obrero sa kampo nga napatay matapos ginsungay sang Carabao sa barangay Kiwi, Banwa sang Hinigaran, Huwebes sang aga. Suno kay alias Flor, asawa sang biktima nga si alias Naldo, nag-aarado sa kampo ng Yabana upurang ilaturo sang gulpi lang nag-atake ang isa pagid ka turo nga ginapanag-iyahan sang ilatupad balay. Gintinguan ni Naldo nga tabugo ng Carabao apang siya ang ginsungay. Sunod sa tupad balay, nakahigot ang turo apang nakabuhi sang makita ang turo sang biktima. Nagpromisa siya nga magabulig sa nalisdan nga pamilya. Nakaangkon sa mga pilas ang biktima sa nagkanilaing nga bahin sang iya lawas kag gindeklarar nga dead on arrival sa Hinigaran Medical Clinic. Nagalibog karon ang ulo sang asawa sa biktima kung paano niya buhion ang apat nila ka magagmay nga kabataan bangod sang human nga kapigaluhon.